Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni kadulong sa inyo, kagyan ito ng mga top stories of the day. It is August 28, 2026, Biyernes nga adlaw. Taga City Legal Office kag PWD nga vendor nakuhaan sang video ang pagsinabtanay. Empleyado sang syudad ginpahanumdom nga ipatuman ang maximum tolerance. Manog baligya prutas nga Chinese national ginaaligar Mike ang tanan sa Pogo, arestado. Magutod pilason matapos ginpanghanot sang tubo sang hubog. Dako sa gihapon ang posibilidad sang pag-ulan sa Visayas bangod sa habagat. Kag sa good vibes, ma-food trip plus road trip ta sa tripping ni Rumi. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, dako sa gihapon ang posibilidad sa pagbubo sang ulan sa Visayas bangod sa nga bagat samtang panibago naman nga low pressure area ang naporma sa gawa sang Philippine Area of Responsibility. Dako sa gihapon ang posibilidad nga magaulan sa western section sang Luzon kag Visayas ini bangod sang habagat. Sa Luzon, kanselado ang klase sa pila ka mga lugar bangod sa mabunok nga ulan. Ang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility sa northeast ng Luzon nagapabilin sa gihapon nga may medium nga tsansa nga mangin isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras kag kun mangin isa ka bagyo pagkatawgon ini nga pilandok. Wala ini sing direkta nga epekto sa Pilipinas kay gina-forecast nga hindi ini maglandfall sa Pilipinas pero pabaskogon sini ang habagat nga amo magadala sang pag-ulan sa Visayas. Narakip ng isla sang Negros, may mataas nga tsansa sa pag-ulan bangod sang habagat. Sini nga hapon, may bag-o nga low pressure area nga naporma sa gawa sang PAR sa east sang Central Luzon. Ining may medium man nga tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Ginapaabot nga palawigon pagit sini ang epekto sang habagat sa western section sang Pilipinas. Sa number 9, ginareklamo nga wala mahakot nga basura sa barangay Handumanan sa Bacolod City ang ginaksyonan na sang Benro kag sang barangay. Matapos sa ginreklamo ang mga basura nga nagatinumpok sa tubangan sa isa ka simbahan sa barangay Handumanan sa Bacolod City, ginimpyuhan na sa barangay kaupo ng Bacolod Environment and Natural Resources Office kag sang garbage collector ang lugar. Sa isa ka coordination meeting nga ginpatigayon sang Benro kag sang barangay ginkasugtan nga kakson sa atubangan sang simbahan ang trash bin kag ibutang na lang sa iban nga lugar. Nagsaad man ang pamunuan sang barangay nga ila mapadigpunon ang ilang koordinasyon sa ISWIM sa agud mangin tayuyon ang garbage collection. Unang ginreklamo sa simbahan ang paghimo sa mga lugar bilang dump site mangod nagabaho ini. Labi na nga may mga diapers kag patay nga mga sapat nga ginahaboy diri ang mga residente. Isa pa sa ilang nga concern amo ang delay sa paghakot sa basura, rason nga nagadamo ini kag nagabaho. Ginmanuan sa syudad ang mga kapitan nga kinahanglan magbutang sila sang personnel nga 24 oras magabantay sa dumping site sa ilatag sa mga barangay. Sa number 8, may duha ka mga bago nga mga department heads sa Kapitolyo sa Negros Occidental. Ging-concur ang sagunian panalawigan sa nilang mga appointment ni Philomena Guzon bilang pamuno sa Human Resource Management Office kag Maria Elisa Yanson bilang Provincial Accountant. Ginsiling ni Provincial Administrator Fernando Diaz, tigayo naman nga na lagdaan ni Governor Lacson ang ilang mga appointment. Ginbusla ni Guzon ang nabakante nga pwesto ni Attorney Annabel Palik. Si Yanson naman ang nagbulusa nagretiro na nga si Annabel Magalona. Samtang ginaprubahan naman ang appointment ni Avelin Agudon Maranyon bilang Assistant Department Head kag pamuno sang Nolitsi. Sa number 7, mga tricycle drivers nga nagabiyahe sa boundary sa Bacolod kag Bago City nagaayo sa BDTMD nga
hindi lang sila anay pagpangdakpon. Ginapangabay sa mga driver sang Stadtoda nga nagabiyahe sa Barangay Sumag padulong sa Barangay Tabunan, Abuanan, Kandulaw sa Bago City nga kung pwede, i-reconsider anay sa Bacolod City Transport and Traffic Management Department o BDTMD ang pagpanakop sa ilang bangod ginaproseso pa lang ang renewal sa ilang mga prangkisa. Ini matapos nga nagpatigayon sa operasyon ng BDTMD sa Barangay Sumag na nagresulta sa pagka-impound sa 15 ka mga tricycle nga kolorom, 5 ka mga e-bikes kag 2 ka mga single o kung 2 ka mga motorsiklo. Kainasang aga, nagpadulong ang presidente sang Stadtoda sa talatapan sang BDTMD kaupo ng pila ka mga miyembro agud mag-apila sa syudad. Ginsiling ni Gregory Regalado ang presidente sang Stadtoda on hold pa sa karon ang pag-renew sa ilang prangkisa bangod gina-amend pa sang SP ang ordinansa may angot diri. Dugang pa niya, sa 212 ka mga miyembro sa ilang asosasyon, 79 pa lamang ang tigayon nga naka-renew sa ilang mga business permit. Sabat naman ni BDTMD Head Attorney Ruben Micael Sabig, samtang wala pa ma-renew ang sang SP ang ilang prangkisa, kabigon sila sa gihapon bilang kolorom base sa layi. Pagklaro ni Sabig, ang intensyon sang BDTMD ang lamang ang pagpatuman sang anti-colorum ordinance sang Bacolod kag mapabilin nga mataway ang dalan sa syudad. Pagabay naman sang BDTMD sa mga natungdan, hindi ani magbiyahe sa dalan samtang wala pa maka-renew sang ilang mga prangkisa. Ang amon sir nga ginapanawagan sir ang amon ba sir nga ma-reconsider sir ang pagpandakop sa amon sir kay ginaasikaso namon sir ang amon nga franchise bla sir kay because ang amon franchise sir on hold subong ang iban sir mga expire na hindi sir ka-renew pero sir ang iban namon nga mga members naka-renew na gid sila. Request na sila sa may SP bala nga para makapa-continue sila pero wala pa man na actionan sa SP. So explanation kuya sa ila as long as wala nila na renew ang ilang business permit, manakot kami consider sila as kolorom. Nag-hearing man na sang mga June, mga first week of June, nag-hearing na kami with Councilor Dildo regarding sa ila situation. Nagpabalo naman kuya sa ila nga kung may 2025 sila nga permit, hindi na pwede sa 2026. Ang iban sa ila nagpa-renew man, so pasalamat man ko kay iban nga members nila nagpa-renew. Pero as long as wala kayo nakapa-renew, consider ka as kolorom. Sa number 6, anay opisyal sang NPA sa Kabangkalan City nagsungka sa kapulisan. Isa ka anay Finance Logistic Officer sa New People's Army sa syudad sa Kabangkalan na nagsungka sa katapos ang 3rd Maneuver Company sa Regional Mobile Force Battalion Webes sang hapon. Sa report sa 3rd Maneuver Company, nagpabot siya ang anay rebelde nga luyag sini magbalik sa sabak sa gobyerno kag magsugod sa masulhay nga pangabuhi upod ang iya pamilya. Isa ka caliber 38 revolver kag 5 ka mga balang gin-surrender man sa anay rebelde sa PNP. Ginpaidalom siya sa initial profiling kag debriefing. Nakabaton man ang surrender sang cash assistance kag isa ka sako na bugas. Sa number 5, mag-utod pilason matapos ginpanghanot sang tubo sang isa ka ubog. Nagapraktis ang sawot ang mag-utod upod ng iban nga dancers para sa naghilapit nga piyesta sang silang ginlapusan sang steel pipe sang lalaki nga hubog sa Purok United Roadside sa Barangay Tangub sa Bacolod City. Pilason ang magulang nga si alias Jess, 33 anyos, ug iya mangud nga babae nga si alias Jenny, 29 anyos. Nagwa sa investigasyon sang Station 8 nga nag-abot ang hubog nga suspect bitbit ang steel pipe kag bulpi lang ginpanghanot ang mga biktima sa ulo kag lawas. Suspect ginkilala kay alias Rolly. Ang nakaangkon man sa mga pilas sa lawas matapos ginpulingan kastigo sang mga tao. Sa number 4, Silay City Provincial Hospital ang gintagaan sang pondo para mangin solar-powered na.
Ginsiling ni Provincial Administrator Fernando Diaz nga na-download na gikan sa National Treasury ang 21 million pesos nga pondo para sa mga project sa pagbutang sang solar panels para sa Teresita Lopez San Antonio Provincial Hospital sa Silay City. Gikan ang pondo sa Local Government Support Fund, bagay nga ginapasalamatan sa probinsya ang national government sa among bulig. Suno kay Diaz, dako ang tigayon nga ma-save sang probinsya sa pag-convert sa solar power. Ginahanda na ang purchase request para tigayon masuguran ang among proyekto. Mga inikalima na nga taratapan ng TLJPH sa probinsya nga nag-convert sa solar power. Ang Capitol Building, Negros Residences ug ang Food Terminal Market of Negros Occidental ang solar-powered naman. Parayon pang installation sa Cyber Center. Ginsiling man ni Diaz nga may 150 million pesos nga pondo gid man nga nabaton ang probinsya gikan man sa LGSF para sa mga road projects. LGSF palin sa national government, in-applyan sa provincial government ang nagligad pa mga 3 months ago. And then it was finally approved and downloaded sa aton account just yesterday, na confirmed ta. So it's really a project that we can implement so good na ta sa procurement process ta. That's along with the 150 million road projects again proposed man naton. Sa number 3, padayon karon ng paghaylo sang PhilHealth sa publiko nga magpamiyembro na. Pero pandam nila, kung magpamiyembro na, hindi na maglabay sa fixer. May 3.1 million ka-registered members and dependents sa PhilHealth ang probinsya sa Negros Occidental. Kung basehan ang projected population sa probinsya para sa 2026 na 3.2 million, 96.81% na ang miyembro sa PhilHealth, pero bisan pa. Parayan ang kampanya nila, ilabi na sa mga sektor nga katapos ang persons with disability o kung PWD kag mga solo parents. Sana mag-apply online paagi sa eGov nga app, PhilHealth Member Portal o kung mismo sa PhilHealth offices. Pahanumdum sa PhilHealth dapat manginwais kag mangin safe sa mga transaksyon. Nagapandam sila kontra sa fixer nga may posibilidad sang peke nga dokumento kag may threat sang identity theft. Gani direkta suno sa ila nga magpakig-angot sa official site o kun sa ila nga opisina. Madali lang magpa-member sa PhilHealth. You can make use of the eGov. May araman online ng PhilHealth portal. And kung gusto nyo video makita ang mga empleyado sa PhilHealth, you can always visit our local health insurance offices. But we discourage itong pambal kung magina na may nag-ahente. Kaya ginaubra nila sila, based on experience, nag-email na sila sa tanan na offices ng PhilHealth all over the Philippines. Kung sino na mauna mag-entertain sa ila na amo na okay na. Then ma-discover nila ng modus, i-ahente nila na sa iban. Sa number 2, isa ka manugprotas nga Chinese national nga ginaligar, may kaangtanan sa Pogo operation sa Pilipinas, gin-aresto sa Bacolod City. Ginakop sa mga operatiba sa Bureau of Immigration ang isa ka Chinese national na ginasuspetsuhan may kaangtanan sa anay operations ng Philippine Offshore Gaming Operator kung Pogo. Sa report sa BI Intelligence Division, ginakop si Ye Yingwen, 34 anyos, isa ka fruit vendor. Sa operations ng BI, upod ang Negros Occidental Police Provincial Office kag Station 1 sa Yulo Street, Barangay 16 sa Bacolod City. Ang pag-aresto sa kay She ang paagi sa mission order kagin pagwa ni BI Commissioner Joel Anthony Viado matapos sila magkabaton sa impormasyon halin sa intelligence sources sa gobyerno angot sa suspect. Napasklawan nga magpakikita sa ano o kung magpakita sa kung anuman nga identification ng foreign national kag natukiban sa BI nga wala ma-extend sang subject ang yasini nga visa diri sa Pilipinas rason nga makabig siya nga overstaying alien. Ginako ni siya nga nakaagi sa obra sa Manila bilang manugbaligya sang prutas kag pagkaon. Sunod kay Viado, ang operation sang BI ang hindi lang natuon sa Metro Manila kag kay iya ginaabi-abi ang bulig sang komunidad sa paglocate sa mga illegal alien bisan diin man nga bahin sang pungsod sila nagapanago si Shi.
ang nagpabilin sa holding facilities ang BI sa Bikutan samtang nagahulat pa sang iyang deportation. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Nakuhaan sa video ang mainit kapag sabtanay sa isa ka taga City Legal Office ng Bacolod City kag isa ka vendor sa Libertad Public Market. Samtang ginapanumdum naman sa syudad ang ilang mga empleyado nga ipatuman ang maximum tolerance. Mabatian sa sining video ang pagsabtanay sang isa ka katapos sa Bacolod City Legal Office Enforcement Team kag sang isa ka manugbaligya sang isda nga isa ka PWD. Makita pa sa video ang pagnilapta sang isda nga ginabaligya sang PWD. Bangod suno sa iya ginbutong inisang amo nga empleyado. Nakuwang ini nga video sa may Amelia Street sa Libertad Market Miyerkules nga adlaw. Gilayon nga ginpatawag sa syudad ang natungdan nga empleyado kag ang kabugusan sang enforcement team agud ipahanumdum sa ila ang kinahanglan nga ipatuman nila ang maximum tolerance. Ginsading ni Levy Panggi ang pamuno sang enforcement team sa ila investigasyon makapila na kabeses ka ginasaway ang among PWD nga hindi magbutang sang lamesa sa dalan apang wala ini nagahalin dugang pa niya. Sa tinalikdan pa nga tuig, nagakadakpa ng among nga persona bangod sa pag-obstruct sa dalan kag ang pagbilin sa iya nga mga basura sa amuman nga lugar. Apisar sini, ginapangabay man sang CLO ang mga empleyado nga hindi magpadala sa emosyon sa tion sang ilang nga mga operation. Sa gina tudlo ka ganaw lang kita rason kay gusto gina niya ay mapasaway ta sa libertad kaya ako ka tatlo ka apat yun lang sa gisaway ta galang iti ginatagalan sa distansya lang wisa daw tingiti daw sobra naman guro nga inang iyabla na nga baligyan nas nga dalan dito hindi na ginamubla. Katyari naman ang papabalo naman sa inyo pang pag-good vibes sining nga weekend. Long weekend na naman bangod holiday sa Lunes. Gani, may mga plano na bala sa weekend kung wala pa yari ang suggestion. Gusto nyo mag-road trip? Gusto nyo mag-food trip? Kadto kita sa isa ka bag-o nga restaurant nga ang ila specialty bulalo nga batchoy. Ini katuan tapwas sa tripping ni Ruming at 8 a.m. Diri lamang sa Digicast Negros. Again, tulo temprano kita anay sa aton nga newscast kay base mabta naman kita sang adlaw-adlaw nga brownout. Shout out anay sa aton nga live viewers si Ma'am Mierna Garido Clavel, good PM Digicast Negros and Sir Roming watching from Bacolod City. Si Ma'am Gloria Bantigue, good afternoon Digicast and Sir Roming Subaldo, always watching from Pulupandan. Happy weekend everyone. Kagambali sa Romel Mahilom Galio, Heart. Kagamuyan tong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region, subong adlaw. Tubtub sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.